Centers na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upo kag sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya kag virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Cafe Detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Cafe Detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling mapaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatugas sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatugas sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod siya lang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo, nahamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 4:32 na sa aga. Ang oras, ginadulong sa Kalawan sang Mighty C. Mighty C, the alkaline base ga vitamin C. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa, Balitang K5 sa umaga! Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Campeón, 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 campeón. Campeón, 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 campeón. Campeón, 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 campeón. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras baga ka K5, alas 4:36 na sa aga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga mga ka K5, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning Western Visayas. Isa ka mauranon nga aga sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalabati sa mga nagupod sa aton sini nga pagpangalagad. Maramigid nga aga sa inyo nga tanan. Ang ulan nagabobo, way nagauntat bisan ang iya sining pagtupa sa aton sining mga kakipay. Amon ning ginatawag naton nga daw binabayi nga ulan mga kakipay. No, daw binabayi nga uran ang pagtupa mga kakipay
sang sining uran nga tuga sang bagyong Krising. Sa aton sining mga kuturan, may pila na ka mga lugar sa Western Visayas sa aton sining mga ka-K5 ang naka-eksperyensya sang pagtaas ng tubig baha, partikular na sa pila ka mga kabanwahanan. Dito naman niya sa bahin sang Negros Occidental, kay mas mamunog kag mas grabe ang uran. No, sa aton sining mga ka-K5 dito sa Negros Occidental, yung pang baha to mga ka-K5 ang pila ka mga kabanwahanan kag syudad. Alas 4:37, may pila naman ka mga banwa diri sa may probinsya sa Iloilo ang nagdeklarar sang cancellation of classes. Ibaloon ta na karon kipatpaton na ni ka-K5 Weng Senyeres ang mga banwa. Pero sa akon banwa dira sa may banwa sang Putotan, nagpagwa na sang advisory mga ka-K5 ang aton sining MDRRMO Putotan 2 hours ago, no? Kung sa diin nagmando ini nga tungod sa mamunog nga pag-ulan sa aton sining nga mga ka-K5. Ginamanduan ang both in public and private schools nga suspendihon ang klase sa Municipality of Putotan subong adlaw July 18, 2025. Halong gid kita mga ka-K5 sa aton sining nga mga kuturan, no? Kag ipabili naton mga ka-K5 nga safe kita tanan agod nga malikaw kita sa sining ang halit kadalas sa sining bagyong Krising. Ang ining pagulan-ulan sa aton sining mga ka-K5 hindi man gid tanto kagrabe diri sa aton sa may probinsya sang Iloilo. Pero sa aton sining mga ka-K5 ginahalungan tagit ining pagbaha-baha kag pagtuga sang landslide. May pila ka mga lugar na grabe gid ang halit ni bagyong Krising. Hindi man ni gani tamak baskog nga bagyo kung ikumpara mo sa mga bagyo nga naglalabay sa Pilipinas. Sa aton sining mga ka-K5 pero inabalang ginasiling nga wala untat nga ulan. Sige-sige nga ulan mga ka-K5. Dumduman nyo to sa una ang bagyong undoy to sa aton sining mga kuturan. No, sa aton sining mga ka-K5 kay amo man to ang natabo. Why man to gani baskog nga hangin. Why man to hindi man to sa grabe nga klase sang bagyo. Pero garing ang ulan halin saga pagkadtos gabi. Why sang untat mga ka-K5. Kibot lang ang mga pumuluyo nga grabe ang grabe ang pagtaas ng tubig mga ka-K5 mo sa aton sining nga mga kauturan. So mo nang aton siniman nga halungan, no, sa aton sining nga mga ka-K5 bila binagid kung ara ikaw sa mga flood prone area sa aton sining nga mga kauturan, mag-aligmat gid always, no, sa aton sining nga mga ka-K5 para ti hindi kamo butang sa alang-alang. Pati man ang aton mga rescuer hindi man mabutang sa alang-alang. Ka-K5 Paul may ginapasa ko na si mong picture bago lang, no? Sa may probinsya Antique, amuman sa aton sining nga mga ka-K5, grabe man tong pagbubo sang uran sa probinsya Antique. May lugar dito sa may Sibaste Antique, partikular na sa Barangay Abiera, no, nga ang duha ka balay mga ka-K5 ginlamon gid sang duta kay tuga sang sining paglandslide mga ka-K5. Sabi no kisa kanugon bala ang propiedad mo bala nga ginahalungan mo sa pila ka tuig, ginpundar mo sa pila ka tuig tungod gid lamang sa sining mga malain nga lakat sang panahon kag ining bagyo ulan ang imo nga mga gimpangabudlayan sa aton sining nga mga ka-K5 mapiktuhan kag madula, no, sa aton sining nga mga kuturan ti duwa gitok balay sa may Barangay Abiera Sibaste Antique ang ginalamon sa nga lupa matapos nga ti mag-landslide sa aton sining nga mga ka-K5. Pakita naton da ka-K5 Paul dugay-dugay ang mga litrato sa aton sining nga mga kuturan. Halong gid kita walang tawan nyo blaw sa pagka damol-damol sang lupa nga nagilamon sa sining duha ka mga balay mga ka-K5.
So halos matabunan na ang second floor o kunang ang atop no sa to sining mga ka-K5. So, grabe ka taas ang lupa. Ginaabi-abi tanang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati mga sukit naton sa kanginan nga nagupod na sa aton sini nga pagpangalagad. Diri sa balitang K5 sa umaga sige hapon ang kaupo ninyo sa tag sa kaaga ako si K5 Ray Espeja Umalay. Good morning again kay Ma'am Raquel Gubatanga, present na si Ma'am Raquel Gubatanga, Berwenda Poras Ninyo, Ma'am Nining Lapating Branya, Teresa Alcunada Redunda, nagapamatigid kay Ma'am Jocelyn Cruz sang Putotan Iloilo. Nagapamatigid sa bunga aga sa aton sini nga pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. Ma'am Mary Ricabar, good morning Ma'am Mary Ricabar, halong permi. And keep safe always, Josephine Florindo Diaz. Thank you Lord for another day, for another gising, for another blessing. We pray sa sining mga sitwasyon sang aton nga mga apektado nga mga pumuluyo sa sining bagyong Krising no. Kagabay pa nga magwa na sa Philippine Area of Responsibility ining si bagyong Krising mga ka-K5 para hindi na matamaan ang aton sining nga mga pumuluyo. Sir Alex Sasabo, good morning. Nagapamatigid sa aton sining nga pagpangalagad si Ma'am Laura Sumagaysay, si Ma'am Bibing Ping PSG nga absent kahapon. Oras alas 4:43 na ibaluntang lakat sang panahon with K5 Buengweng Senyeres kag ang pila ka mga kabanwahanan nga nagkanselar na sang ila sining klase tungod sa sining heavy rain forecast sang pag-asa diri sa may probinsya sang Iloilo mga ka-K5. K5 Bueng, kamusta ang lakat sa nga panahon with this bagyong Krising kag ano na ang mga kabanwahanan so far nga nagdeklarar siyang suspension of classes or cancellation of classes sa sining mga tinion ka K5 Buengweng Senyeres. Yes, no, mga K5. Okay, yes, no, mga K5, as of 2 a.m. kainasang kaagahon, mga K5, no, ang bagyong Krising, ang nakitaan o ng tropical cyclone update naton, ang bagyong Krising o tropical depression, ang gina-monitor ngayara sa sulod pa sang Philippine Area of Responsibility, kag nahimo ng isa ka tropical storm ka K5 Ray, nga may international name o international nga pangalan, nga WIP pa. Daw na WIPHA mga ka-K5. So as of 2 a.m. no, yara sa 355 kilometers east of Echagüe, Isabela, ang ining tropical storm nga Krising mga K5 kag mayara sang wind signal nga 65 kilometers per hour kag may gustiness nga 80 kilometers per hour mga K5. Bali nagapadulong ini northwestward nga may kadasigon nga 20 kilometers per hour mga K5. Samtang diri sa aton bala sa ang Iloilo City, no, hindi man kita directly affected sining bagyong mga K5 apang tuga naman sang Kabaskugon sining bagyong Krising mga K5 apektado ang kumas ginpabaskog pa sini ang aton nga hanging habagat nga nagatuga sang maulanon nga tiyempo diri sa aton mga K5. Gani pa dayon kitang maghalong and of course no magdara kada sang payong kapote kag tanan bala nga posible maka sa aton maka protekta sa aton sa ulan mga K5. And of course, kung wala man lang kita sang laktan o kung wala man lang sang importante nga kadtuan, mapabili na lang kita danay sa aton nga panimalay. Kapin pa kay subong no as of 4 a.m. kaina sang kaagahon mga K5. Ang nag-update ining aton mga LGUs and of course ang halin man sa DepEd ang aton nga source nga pila ka mga kabanwahanan diri sa probinsya sang Iloilo mo man sa Iloilo City mga K5 ang wala sang klase. Syempre una dira no nagpagwa sang anunsyo ining si Iloilo City Mayor Raisa Treñas nga wala sang klase
sa Iloilo City, halina preschool, tubtub senior high school mga K5, and of course sa Oton, all levels, sa San Joaquin, all levels, sa Gimbal, all levels, sa Lambunaw, preschool to senior high school, Dumangas, all levels, Pavia, all levels, Alimudian, all levels, Leganes, preschool to senior high school, Bingawan, all levels, Miagao, preschool to senior high school, Haniway, all levels, San Enrique, all levels, Kalinog, all levels, kag Pototan, all levels mga K5. So, ini nga aton nga list mga K5 no, hindi pa man ini final kaya syempre may mga basi bala may mga banwa pa nga mag-announce nga wala sang klase dira sa inyo nga lugar mga K5 gani padayon kita nga magbantay o kon magtutok diri sa aton nga K5 News FM Iloilo 88.7 Facebook page kaga of course magpamati sa aton nga radio dial 88.7 K5 News FM Iloilo. So para mo pala ng mga banwa ka K5 Wayne? Yes, as of 4 a.m. kay na K5 Ray. So padayon nato nga gina-monitor ini nga mga LGUs man sa nanarisari nga bahin sang probinsya sang Iloilo para sa dugang updates ka K5 Ray. Sige. So automatic no pag may forecast gani isang grabe kag mabaskog kapag uran cancellation of classes but I suggest no nga hindi lang kuon nga do ay black klase kundi mag-switch sila sa online no ang face-to-face classes lang tani ang mga pang-cancelon kag pagsuspendihon para hindi mapiktuhan man ang pagtuon kag pag-eskwela sa mga kabataan kag ang mga lessons sang tawag ni mga maestra kag maestro kag K5 weng-weng senyeres. Yes. Kung i-suspend mo ni the entire class kag hindi ka mag-switch sa online or alternative class sa aton sini nga mga ka-K5 ti ang bagyo nga dani kag pagulan wala ni expect mo nga dani sa subong nga mga bulan kag sa masunod nga mga binulan ka-K5 weng-weng ti kaluluoy man mga estudyante kag mga maestra nga ti hindi nila mapatigayon ang ila sini nga pagtudlo no sa aton sini nga mga kabataan alas 4:48 sa aga. Sabay pa nga ti magaganaga na ni si Bagyong Krising. Anyways, ka-K5 ka Wayne, hindi man itamak maskog nga dumakumpara mo sa mga iban lang nga mga bagyo sa una. Yes. O galing kay ti ang iya sini nga ano ni Bagyong Krising kay ti grabe lang ulan iwa yung tatuntat to hindi magani direkta di taton di kay mamong iya sini nga mata-mata kang iya sini nga sentro dito ya padulong sa may Luzon area mo. Galing kay tama ni Kalapad si Bagyong Krising ka-K5 Weng. Ang iya ni bla nga ikog kapabilin sa bido sakop ya bilog nga mapay kung manglantawan ni bla. Sa aton sini nga live sa aton sini nga mga ka-K5 do sakop ya bilog nga Pilipinas. Bangod sa sining mas gimpabaskog nga hangin habagat nga dala ni Bagyong Krising mga ka-K5 tiyo signal number 1 na to sa iba Luzon area mga ka-K5 kag wala gani iya sang storm signal diri sa may Visayas ugaling apektado kita sang sining hanging habagat nga dala ni Bagyong Krising mga ka-K5 that is why nga ti ang uran diri sa aton waay man sang untat mga ka-K5 orange warning kita as of this moment ang the entire province of Iloilo and province of Antique including na Guimaras kag Negros Occidental sa aton sining mga ka-K5 weng-weng. Yes. Sige. Ang imo sining K-sabihan aga pa? Syempre ka-K5 Ray, waay kita nakaubra sang aton nga graphics. Pero nag-prepare si ka-K5 Weng sa gihapon sang K-sabihan kay ginuna naton danay ang mga kinanglan sang pumuloy naton mahibalan. Bali ang aton nga K-sabihan for today ka-K5 Ray, hindi porket may payong ka, hindi ka na mabasa sang ulan. Okay. Madalom. Matalinhaga ang imo yes. sining K-sabihan subuhaga. Hindi siya specific, hindi siya direct. Okay, matalinhaga. Okay, yes, explain it. May ano pa, may sugpon pa. Okay. Di ba, liwat. Makon nga, nga... At ikaw na lang diyo? Makon nga moment, makon nga moment. Sige, Okay, ready, liwat. Hindi porket may payong ka, hindi ka na mabasa sang ulan. Hindi porket palangga ka, hindi ka na pagsakiton. Yes, so ako na ato niya K-sabihan ka K5 Ray. So ako na ganito, hindi porket... Isa bala mga K-sabihan mo ni. Duway ko
ambot kung ano ni siya ining para gid man ni sa tanan or imo ni siya nga halin gid sa imo sini nga wisdom o kon halin sa imo sining experience ka gina-share mo lang sa amon. Ginbasa ko ray aka sa K5. Kay hindi ko maintindihan ba siya bala puros na personal ni mo siniyang ano hindi man. Hindi man. Nag-search ako. Silingon, why ka man niya naka-experience nga ginpalangga ka pero ginsakit ka. Actually, ang darade asa ginatawag natin kapag palangga ka kay Fiber ang masakitan kita. Mamo, it could be physical or it could be hindi emotional. lang ang physical. It could be emotional. No? Sa aton sini nga mga kakipay. Lain na iya kong physical ka kay Fiber. Pwede man niya nga masakitan ka sa pagpalangga, pero ang sakit, may dala nga pagpalangga. Physically. Sample. Ay, hindi mo ko pag-ihahang katon nga magsampol. Just read between the line. Nagets mo? Pwede man ka sakitanay ka mo, pero nagapalangganay ka mo. Kasi anay, mama mo na. Gadugsing ka kay Five Ray. May grabe pagida. Gusto mo gid-elaborate ko, aw? Hindi na. Okay. Yes, sa first line kita, sa first line kita kay Five Ray ma-focus. Ang hindi porket may payong ka, hindi tungod may payong ka, hindi ka na mabasa kay Five Ray. So amoy na sa kaboy. Bot silingon ang payong mo. Protekta sa imo. Hindi. May buho. May buho. Or either ang payong mo guba. Or either ang payong mo magamay. So amo to gani ba mo kay Five Ray no? Ang payong naton do sa kabuhi naton kay Five Ray no. Ang amoy na ang i-connect ko siya sa aton nga mabala to bala ang pag-guard naton sa aton kaugalingon kay Five Ray. So ano bala ang payong? Ang payong nag-represent sa aton nga pag-protekta sa aton nga kaugalingon kay Five Ray. So hindi tungod nga ginprotekta naton ang kaugalingon. Wala na sang sang mga butang o kon mga sitwasyon nga sakit sa aton. So may mga tao kay Five Ray nga mamalaton ang taas bala ang gina-build nila nga walls kay Five Ray sa sari nga sitwasyon kay Five Ray. So ining payong nagarepresent sang aton nga faith, aton nga pagpati, and of course ang aton nga mabalaton kung ano kita ka strong bala kay Five Ray sa paghangkat sang panahon. So hindi tanan nga butang kay Five Ray no, di tungod nga ang ara kita nga ginprotekta nato ng kaugalingon, may ara gin maabot nga tion nga hindi kita strong always kay Five Ray. Kinang lantas ang tawo to lean on, tawo to protect us, tawo to comfort us, no? Yeah, sa mo gani habal nila no. Tawo nga to give us a unconditional love. No man is an island. No man is an island. So nga aara ka sa island. So kung no man is an island, may tawo sa mga isla sang Boracay, isla sang Carles. Explicar. Lain na iya. Lain na iya nga island. Literal nga island ko dahil Ma'am Maricel Baloro, Kasipli, good morning. Salamat, Lord, sa panibag ko naman nga grasya nga ginahatag nimo. And kay Ma'am Wilfredo Sarmiento na pamatigid sa ato sa nga pagpangalagad kay Ma'am Sir Hedinio Sumagaysay sa kay Sir John Bunda. Way naka join sa live si K5 si Sir John Bunda, Ma'am Pinky Bundaw. Ang emotion nga idol si Robert Garciano kapag good morning gid simo. Roland Jimenea, may ayad gid nga aga si Ray hidlaw man kami di sa Disamparados sang tingog ni ka K5 Bueng. Ano way tibog pamati guro kong aga Sir Roland Jimenea, bago na timo guro ka pamati liwat sa balitang K5 sumaga adlaw release ka K5 Bueng. Arman Bakugway, masawsaw ta sa langgaw K5 si Ray. Uy, anong isawsaw mo? Ikaw masawsaw sa langgaw o kung may isawsaw ka sa langgaw? Rhea May Sirodo Senyere sa tunga sang lawod nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalaga.
Sige. Ang aton sini nga case sabihan naman sa Ginoo subong aga ka K5 weng-weng ang makita sa 1 Timothy 6:9. Sa aton sini nga mga ka K5, ang case sabihan sa Ginoo nagsiling, those who want to get rich fall into temptation and a trap and into many foolish and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. Okay? Anong bot silingon sini? Those who want to get rich, no? Fall into temptation and a trap and into many foolish and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. Botsilingon ka kay Five Weng Senyeres, there are people who are rich sa kabuhi, not just only sa financial aspect, no? It might be you are rich in wisdom, but you use it to other things bala, to make people fool and to create a harmful desire sa iban nga tawo kay Five Weng Senyeres. Gets mo? There are people nga tama ka manggaranon, bugana or tama ka aram, pero ginagamit lang ila ka aram kag ila kwarta, ila poder sa malain nga butang, no? Sa pagtimtar kag tawag ni obra sa mga malain nga mga butang nga makaguba kag makaapekto sa pagkatawo sang isa ka tawo nga mayo kay Five Weng Senyeres. So madamo ina siya nga mga klase sang tawo nga gintagaan sang maayong blessing, no? Or bugana nga blessing sa mahal nga Dios, but why nila gintagaan sang importansya. So there are people who want to get rich but fall into temptation and trap into many foolish and harmful desire kay Five Weng Senyeres. So anong emotion nga masiling? Hambaga ni isa ka ang philosopher bala kay Five Ray nga hambalya si Friedrich Nietzsche hambalya ang the idea of human needs and desires kay Five Ray. So kung hambal nila gani mas maayo kuno ang isa ka pigado kay Five Ray nga maghandom sang isa ka butang kay ang gani na no ang ginapangabudlayan para makuha, pero ini nga mga way manaton ginatanan, pero may mga tao kay Five Ray nga ara na sa ila tanan, pero ang non-ending desires bala nila kay Five Ray, no? Mambal nilang ay ara naman sa imo tanan nga kinanglan mo pakwaon ang yara sa iban do mga amo bala na kay Five Ray nga may ara nga mga tao just for example labi nang gid kun tamo ka mga kadutaan gin pamana sa mga katigulangan mo, no? Ara na gid imo iban magululutod pag ginaway, no? Yes. Sa to sila nga kay Five, ikaw nga utod nga manggaranon, imo utod nga imol nga how ultimo to nga lupa nga nabilin sa iya nga propiedad nga gid pamana sa imo ginikanan, no? Kay Kwaon mo kay ikaw pa. may kwarta, hinga buton mo pa, kwaon mo pa. Yes. No? Sa to sini nga mga kakipay, no, sometimes amo na kita kisa money is so deceiving, and power can be deceiving also. Sa to sini nga mga kakipay, inablang kung balaan mo ara ka na sa imo tanan kag kaya mo maobra ang tanan, no? Sa to sini nga mga kakipay, himuon mo gid, no, nga inablang wala ka contentment ka kay Five Weng Senyeres. Amo na gani ang bal ni General Condes nga dapat ko manggaranon ka na tama na nga pagpamanggad ang bal ni ka kay Five General. Ang bal ni ka kay Five General manggaranon na kuno ako ka kay Five Weng, so hindi na ako magpamanggaranon pa. Grabe bang Wow. praise the Lord ka kay Five General Condes. Kasi dugay-dugay tibot ko pagpuli mo dis Pilipinas, may limousine ka na, may BMW ka na, may Mercedes Benz ka na ka kay Five General Condes. Amo si ka kay Five General Condes ni dugay-dugay ma right hand ni isang prinsipe sang Saudi Arabia. Amo may pagkaarabo man ni si ka kay Five General Condes mo. Nabutan mo ni si ka kay Five General Condes. Yes, syempre. Nabutan mo? Ood. Sigurado ka? Intern ako kay Five Ray. Tingala. Kung ano mo nang ginestorya mo sang una, kung wala ka lang magsala, kag wala maglakat si Kaki 5 Ginel, technician man gapo ng madayunan mo, do si Kaki 5 Ginel Condes, ged? Hindi sa lahat. Ito nga intern. Uy, may intern man gali. I mean, lain ang intern nga nakakrash ka na. Intern. Oy, tagapututan intern, grabe ka man gali Kaki 5 Wing, ha? Tagapututan nga intern man galing tirada mo, ha?
Hindi Ano lang kay temporaryo lang ano ang tembal mo laing intern. Sala, ang namin ko, lain nga intern ang nagka-crush kay K5 Janelle sang una. Talusot ka lang. Talusot ka lang kami nagapamati. Kulbaan kagid siyang alawayon. Alas 5 impunto sa aga mga K5 oras dire sa K5 News FM Iloilo. Good morning kay pare ko Ricky Boy Porras. Nagapamati subong dira sa tawag ni sa Kalian Pototan. Good morning ka K5 SB Ray, kag ka K5 Wings. Grabe. Wings. Mas magpapad. Kasi maglupad ni si ka K5 Wing. Mo tikong kaysa gatig balyo man nga tik-tik mo. Buhat kini no ganin nga hunay sang tik-tik gutom. Tik-tik bi nga panawag bi siyang biktimahon. Pero galing kay madla mo may bagyong krising gulan ulan, way kalupad subong sa K5 Wing. Yes. Mabasa ang Mabasang pakpak, ya? pakpak. Pero dito sumbong, good morning. Oras, alas 5:02 na sa aga mga ka-K5. Salamat kayo ka-K5 Weng Senyeres. Yes, ang ini nga update ang hinadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Apat ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, apat ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ako si ka-K5 Wayne 02 Senyeres para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Alas 5:03 mga ka-K5 oras sa ito sa nga pagpangalaga diri sa Balitang K5 sa umaga. Diretso kita sa mga 13 pang donaton, mga balantayan nga mga balita sa aton sa nga pagbalik mga ka-K5. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Sa mga balantayan nga mga balita, patay bangod sa dengue sa probinsya sa Iloilo na dugangan sang isa. Kapin mil 680 ka family food packs ginpanghatag sang DSWD para sa mga nabaan sa Banwaraman sang San Dionisio. Ang City Disaster Risk Reduction and Management Office nagapanugyan sa mga barangay nga maghanda kasunod sang tropical krising. Anay ja bayar sang Iloilo City Government arestado sa drug bypass operation sang Police Station 8. Sa dugang nga mga balita, labing unang awake cratiotomy sa Panay madidalagon nga natigayon sang West Visayas Medical Center. Sa dugang nga mga balita, Iloilo City Police Office nagpatag sa natabo nga paglagari sang Mobile Force Company sa tambutso sang motorsiklo sa Arevalo. Isyo sa kapitan kag BHW sa San Enrique nga may relasyon. Isa lamang kamalisyoso nga pagpasibangod kag wala sang kamaturan. Maning budlay kung kapitan ka may isyo ka. Kapitan ka nga damo ka sang ginatago nga baho. Dugay-dugay mga ka-K5. Ang imo sini ambisyon nga magpadalagan kapitan sa kanal kagid puluton. Sa aton sini nga mga ka-K5. May mga kapitan gani nga ginahimo nga burugasan ang barangay nila. Ginahimo nga burugasan ang mga nagpapili sa ila sini nga mga kabanuanan. May mga kapitan nga muna. Nahimo nga negosyo ang politika ay. Sa dugang nga mga balita, kaso nga alarm and scandal kag malicious mischief ginfile batok sa magutod nga nagguba sang motorsiklo sang kapitan sa San Enrique. Alas 5:06 sa aga oras diri sa ato sa pagpangalagad. Paunta makaroon ang pinaka-latest ka mga update sa balitang national kag balitang international. Lakip ng mga balitang natipon sa aton sining K5 Western Visayas. Karon sa aton sining K5 Network Tandem.
Ang oras, alas 5:06, ginatulong isaton sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakapikanan, nakadetox ka pa. Magabalikang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5. Sa tagsa pagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yung lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang maglubog sa bago nga paglao. Wala sang baya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang baya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangilipiyado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-ibig ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Uy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinakatuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga mga hugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman ganun. Handa magpalangga, serbisyo hindi matula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero.
Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network. Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Alas 5:13 mga ka-K5 oras sa ato sining nga pagpangalagad. Welcome back sa Balitang K5 sa umaga. Sa gihapon kaupo ninyo ka K5 Ray Espeha Umalay. Sa mga ka-K5 daton, ginaremind dato ng atong mga kuturan nga maginom na sa mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy nga sarangid makabulig sa aton sining nga ikaayong lawas. Mga produkto nga sarangid makaproteksyon sa aton nila binagid sa malain nga lakat sang panahon. Now nagaulan-ulan, uso ang trangkaso, sipon, hilan at ubo. Maginom sang Clinica D3 Bio mga ka-K5, ang Clinica D3 Bio nga may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil. Napamatnudan na sang aton sila mga eksperto nga ang Clinica D3 Bio sa bulig sang extra virgin coconut oil ang saragid nga makatap na makapatay sa mga bacterial infection kag viruses. Nitungod nga ang Clinica D3 Bio nga may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil mga ka-K5 ang mayara sang antiviral kag antibacterial properties, antifungal kag antiparasite. Ini ang mabisa nga mga sangkap sang extra virgin coconut oil nga natun-an ka napamatudan sa mga eksperto nato na binigid sang Department of Science and Technology diri sa may pungsod Pilipinas. Kung sa diin gingamit ang extra virgin coconut oil nga alternative medicine sa sining mga nagpositibo sa COVID-19. Kag 99% ka mga nag-inom sini ang nag-alalayo. Gani sa mga ka-K5 nato ng pagginaulat ninyo magbakal sang Clinica D3 Bio. Kung gusto nyo mag-ayo, mag-D3 Bio. Sa aton sini nga mga ka-K5, puntaton nyo na ang pagbakal sang vitamin D3 lang. Dapat ang inyong suplemento, vitamin D3 nga may extra virgin coconut oil. Ang pangalan, Clinica D3 Bio. D3 Bio lain man ang vitamin D3 lang. Kaya kung D3 Bio ang imo baklon, duha nang pidi mo maangkon. Vitamin D3 kag extra virgin coconut oil. Mabakal man ng mga produkto kasubong sang Clinica DTX 500, D3 Bio Mighty C sa aton sini nga Clinica di Alternativo Medicine and Wellness Center, mga product center nga napamtang sa Pasig City, Kalinog, Miag-Aw kag Haro branch naton mga ka-K5. May mga free consultation kita, wala sang bayad magpakonsulta sa aton mga alternative doctor. Nasarangid makabulig kag makarekomendar sa inyo sa mga maayo nga mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy. Available man ang aton mga produkto dira sa barato nga presyo kag sarang kamo nga magpasakop sa aton sini nga suki ayuda promo. Sa tagsa ka 500 pesos worth nga inyo sinigin bakal, pwede gid kamo matagaan sang coupon kag may chance nga magdaog sang 10,000 pesos, 5,000 pesos, 3,000 pesos kag mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy. Alas 5:15 na oras diri sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning gid Ma'am Nene Camel, Marlon Chong, nga aga pa nagapamati gid sa K5 News FM Iloilo. Counter report ni ka-K5 Karen Banilla sa patrol o pod kay ka-K5 Makoy Espeha sa aton sini nga mga ka-K5 sa pinaka-latest nga mga follow-up reports
kag ang sitwasyon sa palibot sa sining mauranon nga tiyempo. Ka K5 Karen Badilla sa report, please stand by. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Ray sa Subong medyo mahulutawhay ang aton nga kaagahon diriya sa syudad sa Iloilo matapos nga way kita naka-eksperyensya no sa Subong sang pag-ulan-ulan diriya sa city K5 Ray, pero mabatsyagan naton nga medyo mahulo baskog ni ang huyop sang hangin sa Subong nga kaagahon K5 Ray diriya sa syudad sang Iloilo, although nga tiway nagatupa ang pag-ulan unlike ya kahapon kahapon nga adlaw K5 Ray no nga bilog na lang gid nga adlaw ti diriya sa syudad, especially sa probinsya sang Iloilo kag sa iban nga mga lugar diriya sa Western Visayas kung saan may gimpang baha nga mga lugar diriya sa aton kung may baluan dito gani sa San Joaquin. May pilato ka mga pamilya nga ginpang-evacuate niya K5 Ray bangod man sa malain nga tiyempo. So diri sa aton ni sa syudad sa Iloilo, so far way pa man kita sa may na-monitor nga ginpang-evacuate, especially ang mga yara bala nagapuyo sa may coastal areas K5 Ray, especially diri sa may Arevalo, sa Molo kag sa distrito sang Haro K5 Ray. Sa Subong aga sa aton man nga pag-observe sa paglibot-libot diriya sa pila ka mga distrito sa syudad sa Iloilo, may mga nagabiyahe naman nga mga jeep, taxi, especially ining mga tricycle nga nagapadulong sa may Iloilo Terminal Market K5 Ray. Sige, K5 Karen, importante hindi lang magsigi-siging orante sa may syudad kay ti balahaon mga daanang syudad K5 Karen. Tisas magulo adlaw i-monitor taman ni ang biyahe bala sa diri sa aton sa tawag sa sakayan pandagat naton nga Iloilo Guimaras vice versa K5 Ray kiti kung may baluan baskog ang balod dugang pagid sang mabaskog man nga hangin, although wala kita gale warning pero ti i-monitor taman ni sa aton karon nga PCG kung bala may ni padayon ang pagbiyahe sa aton nga mga K5 Karen. K5 Ray. Go ahead. So sa Subong ang aton naman nga mga ginpang follow-up no nga balita, especially dito sa may Banwa sang San Enrique, isa lang gid ni K5 Ray kamalisyoso nga pagpasibangod ang ginpato-pato nga issue sa punong barangay ag sang barangay health worker sang Abaca dito sa may San Enrique. Sa exclusive interview naton kay Kapitan Edgardo Caballero, although wala ni siya nagpa-record K5 Ray kaya hindi na siya bala gusto nga magpa-interview gid, pero ginsay-sayan ni sa aton ang natabo kag gin panugutan man K5 Ray nga mabalita ini sa kahanginan kag ma-publish, pero na lang siya nagpamalibad na siyang magpa-record interview K5 Ray. Pero according diri sa kay Cap Edgardo Caballero, naging payag si K5 Ray nga ti sakit sa iyang part, especially sa iyang pamilya ag sa asawa niya K5 Ray ang ginpasibangod ni sa iya nga wala sang kamatuoran. Ang BHW ni head ni sang BHW. Hindi man K5 Ray. Okay. So sunod diri sa kay Cap Caballero nga permini may mga times K5 Ray nga nagapangayo ni sang bulig sa iya ang BHW kag ti ginabuligan niya man kag ti ginhatahag man kani K5 Ray nga hindi man lang ang ini nga BHW ang kay may iban siya nga mga staff sa ilang nga barangay hall, mga kagawad kag iban nga mga residente nga kun mangayo gani iya sa bulig ti syempre bilang amay K5 Ray no so ilayang nga barangay wala niya ginatalikdan or ginapabayan K5 Ray ginapangitaan niya sa paagi para mabuligan ang iyang mga pumuluyo or mga staff dira sa ilayang barangay K5 Ray. So posible suno sa iya. Ano nga barangay ganine? Ano nga barangay? Abaca. Barangay Abaca sa San Enrique. Yes. Ano natabo nga do ginisuhan si Cap kag si BHW? Ano medyo showy si Cap magpakita sang do ka tamaan sa kabuot or at do matatap matatap sa sining BHW kumpara sa iban mo na? Ang according ni sa iya K5 Ray na malisyahan ni posible ang paghatag niya permis ang bulig sa BHW niya nga staff iti permi gagadto sa iya ang babayi para magpangayo sang bulig K5 Ray kag according man gani sa kay Cap nga ang ining banas ang BHW pagka og ini
Dagadula imo sining signal ka K5 Karen. Ano to ang balmong bana sang BHW ano to? Palahubog K5 Ray. Tiba siga comfort si kay palahubog ang bana kay Kap nagadiretso si girl si BHW karagambal nga Kap hubog naman ang bana ko Kap. K5 ba Karen? Oo, ti according sa kay Kap basi gani kuno nagsulod bala sa pinsar sang bana ni sang babayi nga may relasyon sila especially kung mahubog siya kay Five Ray. Pero suno iya sa kay Kap why ni sang mali siya ang pagbulig niya sa BHW niya kay Five Ray no kay ti ang iya da nga asawa ko gisa kung magbulig ni si Kap sa BHW ara man ang wife kay ara sa balay ang wife mo dayon ang iya ni nga mga kabataan man kay Five Ray ang edad sa BHW nga okay, Five Ray. Pila ang edad sang BHW nga na? 39 kung hindi ako magsala kagapon to pa sa pagpamangkot sa kay Kap ng mga dira-dira kay Five Ray 39 to 40 years old si Kap 75 years old na kay Five Ray. Okay, 75 tapos ang babaye si BHW pila? Ng mga 39 to 40 kay Five Ray. Wow. Gwapa man kuno si BHW aw. May tsura-tsura man guro kay Five Ray kay tinakitaan pa niya duha niya kabata nga mo niyang naglampos sang kawayan sa motorsiklo ni Kap matisuyon ni ang duha ka bata kay Five Ray nga lalaki. So ang mga bata mismo sang sining BHW ang nagpanglampos to sang motor ni Kap? Yes. Subot silingon nano sila guro nakalabot man sila storya ngati si mama nila kag si Kap may something. Posible kay Five Ray. Di kahapon dito sa may police station na nag-interview kita sa Deputy Chief of Police. Kay Five Karen? Oo. Ang bago tapos kini si Kap kay mamong kilala ko to nga mayor sa may 5th district to nga ginisyuhan to sang sekretarya do na perde gito seleksyon. Ha? Oo. Ano ni bantog na gini sa bilog nga barangay? Sa barangay Abaca? May ginpamangkot kita dito ng iban nga mga residente. Ang iban nga mga residente, why nagapati kay Five Ray nga may relasyon si Kap kag ang BHW. Pag tiyan mo man ang ginapatihan nila, nga ginmadisyahan ang ining pagbulig permi ni Kap sa ining nga BHW kay Five Ray. Okay. Kamusta ang reaksyon sang BHW nga ni kay ti bata itong mga involved to? Why ni siya nagatubang sa aton kay Five Ray ang ining BHW mismo bakag ang iyaman nga mga kabataan ni kahapon dito kita sa may San Enrique Municipal Police Station kay na-aresto gid ni ang duha ka ang ining mag-utod nga nagaedad 20 kag 19 anyos kay Five Ray kay nimo napasakaan na ni sila sa pinalikdan nga inadlaw sang alarm and scandal kag malicious mischief kay Five Ray ni Kap Caballero ti according diri sa akon pag pagadto ni sila sa may presuhan nagpamalibad sila nga maghatag sang ilay ang statement kay Five Ray especially suno sa kay Deputy Chief of Police Police Lieutenant Ariel Lungares ang San Enrique Police Station. Why ka sang nagikawat bisan gamay lang ang mga picture to sa areas to kay Five Karen? Way nagpanugot kay Five Ray no kay ti kagyapon to sa pag-interview tagani sa ila may babayi ito nga nagatindog sa may nasagwa sa may presuhan nga nagbando sila nga hindi magatag sang statement kag hindi siya magpasugot nga magpakwa sang litrato amo man si Kap dito sa iyang area kay Five Ray. Sige. Kay Five Karen tapos ang ining bana di nasubungay? Ang ara lang gid sa balay nila kay Five Ray dira man sa may barangay Abaca. So nagatubangayan ning bana kag si Kap? Wala kay Five Ray. Ang mag-asawa ining BHW kag si Kap nagatubangay na after sa tabo ni sa kabataan ni? Wala man kay Five Ray no why sila nakatubangay according sa kay Kap kag sa aton nga police. Kay una suno sa kay Lieutenant Lungares hindi ni tani magpasakas ang kaso si Kapitan Caballero sa ila o galing kaduwa ni nila duha ka beses nila nga ginlampusan sang kawayan ang motorsiklo ni Kap dako gito ang damage according sa aton nga police kag kay Kap kay Five Ray. Ano ang ngalan ni Ngalan ni Kap first name niya?
Edgardo Caballero. Yes. Okay. Ti amo na kung wais laga tubang, laging file ni kap kaso ning duha ka mga kabataan. Siguro ti na dala na ni guro sa kaakig ng duha ka mga bata kiti do syempre bilang isa ka bata do ni galo na mabata siguro nga mga nagagwa bala nga istorya sa barangay nila parte sa ila sini nga Iloy kag sa kay kapitan. Ti kung sa balay malangga diretso ni kap si Bibilab si BHW kagara man lang nga pamilya ya kung magtugro sa sang bulig, magatag sa sang bulig. Hindi mo man namamalisyahan, pero kung si kapitan lang isa sa barangay hall kag nagsulod si BHW kag nagpangtralak sila kag nagpang sirado sila sa pertahan tido masiling mo gid ka kipad ka rin nga something fishy. Kipad ka rin? Oo. Amo gani kay 5 rate sa subong ang suno sa kay Cap Caballero nga padayon sa gyapon ng iya nga pagbulig sa mga iya nga mga residente kag mga staff nga mo na nga wala gibalas ang malisya kay 5 Ray. Sige. Bantayan ta na no. Sa aton sini nga mga kakipay basi madala pa lang si Cap sa touch by touch. You're my only lover. Skin to skin. Hindi na namin ko bala si madala pa si Cap sa istorya ni BHW. Cap, hindi naman po atras sila ng kaso Cap sa ngakon mga bata. Cap. Naki-5 ka rin? Oh, pero ang ano ni ang kaso ni K5 Ray na file na ni sang subong July. Di pwede pa man na mabawi ang kaso kung iurong ni kapitan. Oh. Oo. Pero according kay Cap hindi siya K5 Ray mag-atras kay amo na bla bangon sa natabo ginguba ang iyang motorsiklo. Then ginmalisyahan pa siya K5 Ray mo na nga do kagapon to sa pagpamangkot sa iya kung may chance bala nga kung hindi siya tayo magpasaka sang case pero tisunod sa iya nga mapasaka gid sa gyapon sang kaso kay 5 Ray mo to nga sang pinalikdan nga adlaw na file na ni ang alarm and scandal kag malicious mischief kay 5 Ray. Sige. Salamat gid kay 5 Karen sa imo sini mga natipon nga mga follow-up report kag mga balita dira sa Maya Patrol. Sino nga aton sini nga K5 intern dira pod mo? Susubong po natin si K5 intern Jason Telionosa. Ari, pasa ko siya K5 Ray ang linya. K5 Jason, Talinosa? Mayong aga ka K5 Ray. For our market report, subong nga aga sa Iloilo Terminal Market, may ara kita green apple, 35 pesos each per 3 for 100. Sa mga prutas ni subong ka K5 Jas, mga prutas. Opo, mga prutas, K5 Ray. Sige po, go ahead po. Dalandan, 50 pesos per kilo. May ara man kita kiat 100 pesos per pack. Lanzones, may 80 pesos. Strawberry, nga 150 pesos per pack. Dragon fruit, nga 380 pesos. Peras, 3 for 100. Grapes, nga 240 pesos per kilo. Lemon, nga 20 pesos each. Orange, 35 pesos each. Poncan, 15 pesos each. May ara man kita guyabano, nga 65 pesos per kilo. Kabugaw, 100 pesos per kilo. Pinya, 45 pesos per kilo. Kapayas, nga 30 pesos per kilo. Mangga, 120 pesos to 140 pesos per kilo. Lakatan, 80 pesos per kilo. Saging nga saba, 25 pesos per kilo. Mangosteen, 80 pesos per kilo. Saging na senyorita, 30 pesos per kilo. Saging na tundal, 35 pesos per kilo. Sandiya nga yellow, 40 pesos per kilo. Sandiya nga pula, 30 pesos per kilo. Kag melon nga 60 pesos per kilo. Okay. Tagpila kilos ang charisa ka K5 Jas? Kilos ang sarisa ka K5 Ray. Do wala gid kita makita to nga sarisa. Nga waaya ginabaligya ang charisa, no? Nga biway ginabaligya ang charisa? Kay diretso lang nang kuha sa may puno guro K5 Ray. Damo man kita puno sa sarisa sa palibot Ginalango-lango talang ikaw ka K5 Jas mo ang charisa is good for our health. It is rich for antioxidants that can kill cancer. Kabalo ka na? Liwat ka K5 Ray? Ang charisa manggaranon ina sa antioxidants.
that can Ay, kill magaling. cancer. Oo. That is good for our health. Good Kay for Five, health. Just, Ay, may sarisa kami sa amon ningod balay. Oo. Pupuk lang ko to. Anon mo sa kaon mo kag ipapaon mo ang patsarisa. Hindi ka lang magpatama kay basi kag sa chachiar ikaw magdiretso. Kay Ay, Just umano. ano ang imo balon subong nga naknak subong nga aga? May ara man ka kay Five Ray. Hindi siya naknak, pero may pamangkot lang ako. Ari naman kita sa mga pamangkot ni mga delikado ning mga pamangkot ni. Opo. Ano ang imo nga pamangkot? Ano ang pinakabaratong baligya subong sa merkado? Ikaw imo daya intern, ikaw gani gyud pakadto da Silolo Terminal Market, ako imo pamangkoton? Ano lang ang pakot lang ka kay Five Ray. Pinakabarato Anigas. nga baligya sa sulod sang merkado publiko. Hint. May hint ako ka kay Five Ray. Dali. Seafood din siya, Bisan ano ni, seafood. bisan ano ni? Seafood. Seafood din siya. Seafood. Pinakabaratong seafood nga baligya sa merkado publiko. Dali lang ida. Seafood. Barato, no? Oo. Palibog mo ulo ko aga pa ha. Dali lang ged. Kung malapakot ko nung akong sini nga premyo. Librehon mo ko sang ano, librehon mo ko sang tawag ni gani, librehon mo ko sang burger. Ang dalang kapris kang seafood dalin sa Banate ka kay Five Ray. Ako ka kampiyon ni ha, ang kasaga. Sige. Pero bada ko mapakot ko ni dalaan mo ko ni sang suman karon da kag tawag ni kag ibos da sa Iloilo Terminal Market ha. Sige ka kay Ang Five Ray. pinakabarato nga seafood sa Iloilo Terminal Market tawag ni pinakabarato man. Seafood mo isa pagay kahintpin ano na isda, shell, ano Basta ni siya? galamoy ni siya sa baybay ka kay Five Ray. Makita ko sa baybay. Oo. Pinakabarato. Sa Baybay baybay damo ka ni siya nakita? sang galamay. Ano man? Damo sang galamay balahaw. Sige. Octopus. Ang dalapit gid aw. In other term ka kay Five Ray siguro no. Pusit. Balang ko na. Ari gid tapos kining ibos ni kag suman ni kag ang kasag sa Banate tapos gina pinakabarato nga seafood sa public market low cost. Oo, ka kay Five Ray. Tapos gina ang imo nga promisa nga kasag sa Banate ha. Low cost. Low ang cost sang low cost. Okay, ma'am? Sino nga may harap pag ito siya pamangkot si mo? Aso nga lang sa kilo ang dalon tanga kasag no. Sige, kampiyon na. Hindi na magtaas uric acid ko Ang pamangkot ko si mo, balik ko. Oo, kay Five Ray. Sino anong nga seafood ang nangin sikat nga basketball player sa bago lang tapos nga palarong pambansa nga nagrepresent sang Western Visayas? Hello. Pwedihin ka kay Five Ray. Kalbo ini siya. Kag naga-eskwela sa St. Robert's International Academy. Bago wala gid ako ka-update sa balita how. Sino nga ano ni nga ang iyang nga ngalan nagaanggid sa isa ka sipod man. Oo. Pwede may another hint ka kay Five Ray. Ang iya first name pangalan ang iyang apelyido apelyido man sang isa ka sikat nga nga NBA basketball player. International. PBA or NBA ka kay Five Ray? NBA. PBA. NBA ay bungolo.
Nag-emergency alert ba kasi February ang cellphone? Oh. Sige. Ay, wala gid ako Pabulig ka idea kay Ma'am kay Karen, February, pabulig, pero pabulig, call a friend, call a ano friend. nga? Call a friend ka kay Ma'am Karen. Call a friend ko no. Ma'am Karen, ano ko no, ang sikat nga bang Ros? Anong bangros? Ano ko yung naginambal nga bangros, ha? Nga kaangay sa an PBA player or basketball player. Kaangay sa pangalan sang basketball player nga naghampang sa palarong pabansa nga taga St. Robert's International Academy. Halin ko no sa St. Robert's Academy, Ma'am Karen. Ihatag ko ang phone kay Ma'am Karen, sir. Or kay February. Oh, sige be, sige, para mabuligan niya kaw. Call a friend ko no, Ma'am. Call a friend. Pero sa kay 5 ka rin, siya ang pasabton mo, hindi ikaw. Okay? Okay, sige. Ang pamangkot ko sa iya, hambal ko di ba yung pangkot ko sa pinakabarato nga sipod sa may Iloilo Terminal Market. Ang pamangkot ko sa iya, ano naman nga sipod sa Iloilo Terminal Market ang nagaanggid sa basketball player sang Western Visayas sa palarong pambansa nga taga St. Robert's International College. Nangayo sa sang hint, ambal ko ang iya apelyido, may kaparehong apelyido sa player sang NBA. Oo, dayon. Ti sabto niya iko sinuna nga player? Si Luke Rose? Ha? Ti nga ikaw yung nagsabat? Si Luke? Ti nga ikaw yung nagsabat how? O, ikaw pa nila si Luke? Hindi si Bang Roaster. Si Luke Rose, no? Tiga nagaanggid sa sipod nga Luke Rose. Okay na tayo ka kay 5 Jazz? Okay naman, sir. Importante dahil secure mo na ngakon nga suman kag ngakon nga ibos ha manukot ko simo pagbalik mo diyan dama mo lang way kasang nga ibos kag suman dala dia. Sige ka kay February Lapitan gito namon sa may Iloilo Terminal Market liwat. Sige, salamat kid ka kay 5 Jazz. Salamat gid ka kay February. Ibalik ko sir kay anak. Okay. Sige, K5 Ray, so abutan na nabatian ang latest nga market report. Upo niya si K5JN o kung K5 Jason Nosa sa West Visayas State University. Kagapila ka mga natipon naton nga balita diriya sa patrol. Subong nga aga K5 Ray. Ang ini nga balita, ang nadudong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Romel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangon sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol, si K5 Makoy Espeha, kag K5 intern Jason Telionosa, ini naman si K5 Karen Badilia para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras, alas 5:39. Report ko onta with ka-K5 Alex Escalante sa sining kaso sa dengue. Kaya may dugang nga isa ang nagtaliwan bangod sa sining dengue mga ka-K5. Sa report, ka-K5 Alex Escalante. Ginkompirma sang Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO nga nadugangan naman sang isa ang napatay bangod sa dengue sa probinsya sang Iloilo. Base sa 28th Morbidity Week, nagsaka sa 2,927 ang kasos ng dengue sa diin mayara sang 11 ka mga nagkalamatay. Ang numero ang mas mataas ang 21% sa narecord nga 2,424 cases ang nagligid nga tuig nga may anong lang ka nagkalamatay. Sa subong nga reporting week, mayara sang 247 ka mga new cases nga na-record sa probinsya sang Iloilo. Base sa data sang opisina, ang latest nga dengue death ang isa ka 27-year-old nga babayi gikan sa San Rafael, Iloilo kag na-admit sang Hunyo 24 tuig 2025 kag napatay sang Hunyo 24 tuig 2025 sa kasubong nga adlaw. Wala inisang comorbidity kag may-ara sang nakita nga warning signs kag ini ang nagwa nga probable o kung positibo sa dengue virus. Si Doktora Maria Socorro Quinyon.
inakasubo ginaton nga pahibalo sa tanan nga maisa na naman kita kapatay sa dengue. A 27-year-old female from San Rafael, Iloilo, who was admitted last June 24, 2025, died the same day, June 24, 2025, diri sa City Hospital naton. Ini siya, nagindala-dala niya lang ang iyang kunutrang kaso, kag sang daw hindi naging manami ang iyang pamadyagan, gindala siya sa hospital sang June 24, kag dito, wala na natabangan. Ang ini nga balitang nadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Apat ka tuig nga pagdulong sang kampiyon nga balita. Apat ka tuig nga paghatag sang kampiyon nga serbisyo publiko. Ako si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Siya sini nga mga kapdanan, way to ginukla iya lawas pa kabilya, kundi ginutod na lang sa ubos ang kabilya kag diri nga gid pangayuan sang bulig ginrescuehan mine sa amon sini nga emergency response team kag gindala kahapon sa ospital kag pagka alas 5 sa hapon na panman na operahan mayo lang ara man sa paayo nga pagkahimtang ining biktima. Speaking of pag-inulan, class suspension subong aga at temprano pa sila ho. Nagpagwa sang class suspension ang mga tagsag ka mga munisipyo diri sa probinsya sang Capiz. Number 1 gid, top 1 gid ang Dumaraw, kay siya man yung una kapon nga nag-class suspension. Ang Dumaraw, Tapas, Panitan, Pontevedra, Capiz, Sigma, Maayon, Cuartero, kag Banwa sang President Rojas. Amo ni mga balita diri sa amon, Sir Michael, balik sa imo. Salamat, Sir Julits, no? Subong man dire may mga class suspension man kami dire sa Banwa sang probinsya sang Aklan. Balikan nato ng aton na siyudad sang Iloilo, no? Sir Ray M, Sir Ray, yes, good morning. Kumusta ang aton mga balita, Sir Ray M? Good morning, Ged. K5 Michael Celorio sa aton sini nga mga good gentlemen sa K5 tandem sa balitang K5 sa umaga. Ang sitwasyon dire sa Iloilo, nagabubo man ang uran pero hindi man sige-sige, no? May mga times nga nagamunog pero kalabanan dito sa bahin sa probinsya sang Iloilo. Pero diri sa aton sa syudad kag probinsya may pila naman ka mga ginpang kanselar nga mga klase kag ginpang suspend nga mga klase as of 4 a.m. this morning. Diri sa may syudad sang Iloilo ti preschool to senior high school wala sang klase. O kung ging switch sa alternative sa mode, no, ang aton sini nga mga estudyante kay ti ang face-to-face classes ging kanselar ni Mayor Isa Treñas sa Uton o levels, San Joaquin o levels, Gimbal o levels, Lambunaw preschool to senior high school, Dumangas o levels, Pabia o levels, Alimudyan o levels, Liganes preschool to senior high school, Bingawan o levels, Miagao preschool to senior high school, Haniway o levels, San Enrique o levels, Kalinog all levels, San Enrique all levels, kag Pototan all levels mga ka-K5 ang cancellation sang face-to-face classes subong nga aga. Tungkol sa sining forecast ng Department of Science and Technology Pag-asa nga ti maka-eksperyensa ang bilog nga probinsya sang Iloilo sang maulanon nga tiyempo tungod nga ara kita sa orange status mga ka-K5. Alas 5:45 sa aga. Munang sitwasyon diri sang amon nga probinsya kag syudad with regards to this hanging habagat kag pag-uran-uran nga dala ni Bagyong Krising. Pero ti isalot ko lang ning isyo to kay kapitan to sa may barangay Abaca, San Enrique ho, nga ginawasak ang iya sining motorsiklo sang duha ka mga bata. Ining mga bata ini sang iya sini nga BHW. Kay sikap kag si BHW may huring-huring sa barangay nga ang paborito nila nga kanta amo ang Touch by Touch, You're My All-Time Lover, Skin to Skin. Kay sikap kag si BHW ginachismis sa barangay nga may relasyon
So amo na nga nag-init or nangakig ining duha ka mga kabataan kag ang motor ni Kap ang ila gin porterya. So kag gipasakaan ni Kap sang kaso kag ang duha ka mag-utod nga 19 anyos kag 25 anyos ang yara subong nakaunong sa San Enrique Municipal Police Station. Amo ni mga balita naton dire sa probinsya sa Iloilo kag syudad sa Iloilo kag K5 Michael Celorio. Siguro si Ray, hambal na, masakay ka sakay mama, motor, sakyan mo man. Ngayon lang tayo nagkatagpo. Damo salamat si Ray sa kampiyon yung mga balik. Istoryahan na lang nakaroon na. Diretso sa probinsya kang Antique. Sir Nestor, good morning. Good morning, Sir Michael, K5 Western Visayas and Negros Island, kay Daddy R, Sir, sorry, gid kay late kami, Sir AM and Sir Jolitz, brother. Mga balita regya sa probinsya, jay masaba ang nadangtan kang piranaman kay makabugtuan, partikularmente regyan sa Central kag Northern Antique. Kay sa talad K5 Western Visayas, tatlo ang ginapahayag missing or tatlo ka mga individual ang ginayag missing sa diyang pag-uran-uran sa probinsya daran ni habagat nga ginpabaskag ni Bagyong Krising. Darwa rugto na record sa Sibaste ginapahayag kahapon kang or kang nagligan nga Miyerkules kang gabi or kasanagan naglakted kuno sanda sa may suba kag tatlo sanda naglakted suba. Darwa ang ura nakaluwas or missing, sara ang nakaluwas. Base sa panaysayan kang nakaluwas kay 5 Western Visayas, miadlang kay nakapangrabat na sa kahoy kabangdanan ura tanan nanod kang tubig. Samtang may missing man kami daw sa may Banwa kang Tobias Fournier, last nakitaan ko no latay-latay sa kahon nga hana nga maglakted man sa suba. Samtang masobra rin 8,000 ka mga individual regya sa Antique ang apektado kang jang pag-uran kag pagbaha. 23 ka mga panimalay regya ang na-damage man bangod sa jang pag-uran kag pagbaha kag ang pira naman ka mga diki regya or dike sa mayor nga mga suba, particularly regyan sa Dalanas River. Ang nagkaragaba approach gani kang Dalanas River na balda man kay 5 Western Visayas. So kung hindi dya matalupangdan insigida, bahal pagid ang posibilidad basi hindi pagid ka sa ilobla regya sa San Jose ang pira ka mga kabugtuan naman Roctos Norte. Pero nakabaton naman initially kang buli galin sa gobyerno provinsyal kag sa tagsa ka mga local government units ang jang mga apektado. Padayon ang suspension kang klase sa pira ka mga banwa labi ren gid rugto sa may norte nga bahin kag regya sa may banwa kang San Jose de Buena Vista. Murang latest diyan naman sa Antique. Balik kanimo Sir Michael. Damo salamat Sir Nestor sa kampiyon yung mga balita sa mga balita man diri sa Aklan kag Banwa sang Kalibo. Suspendido man ang klase subong diri sa Banwa sang Kalibo matapos sa ginpagawa ang suspension of classes effective today no. Kag kahapon man kag tubtob sa subong, temprano lang subong ang suspension of classes diri sa Banwa sang Kalibo. All levels both public and private K5 Western Visayas kay siyempre ara kita sa rainfall category, yellow warning kami dire, no? So wala klase. Ang Banwa man sa man siya, kahapon nagpagawa man sila, pero nakabutang dito July 17 until further lifted, no? Mga ka-K5. Kag ang Banwa man sa Malay, wala man sa klase subong, no? Kahapon aso 4 PM, mga kabanwahanan, almost bilog nga Banwa sa bilog nga probinsya nga Aklan, nagpagawa na sila sa class suspension mga ka-K5. Kahapon gani sang aga daw matawhay man lang pero pag abot sang mga alas 7 bumira ang ulan mga alas 9 na nagbira-bira man dayon ang baha diri sa Banwa sang Kalibo kag in fact sa pila ka mga kabanwahanan like Banwa sang Ibahay specifically ang San Jose ginbaha man kag may pila ka mga panimalay nga nalabot gid kag may mga pila man kag pang evacuate mga ka K5 no. Kag sa pila ka mga kabanwahanan pagid like Banga, Libakaw, Madalag, may mga karabaw baka nga nagkalalumos mga ka K5. Kanugon gid no. Kag ang iban ginpang karne na lang nila. Kay gulpi lang siguro nga nagbugso ang tubig kag wala nga daan plastar sa maayo ang mga kasapatan mo nga nagkalalumos mga ka K5 no. Sa subong ang mga
mga pumuluyo nag-aligmat gihapon subong kay suno sa Pag-asa, nasa flooding, possible flooding pa kami dire kay nasa yellow warning ang probinsya ng Aklan kag Banwasang Kalibo. Kag dugan naton yung mga balita, no? Mapagbigay, no? Dito lang kami masaya. Hambal sang isa ka badyo matapos sa ma-interview ni sang K5 News FM team kahapon, matapos nga sila ginpang rescue na sa mga kalye sa Banwasang Kalibo. Kagin pang profiling para nakatalanan ni silang ipambalik dito sa ila ginhalinan ng mga kaprobinsyanan, no? May 50 kag 200 pesos kada adlaw sila nga ginakita, kag ginabayad nila ini sa boarding house kag ginabakal sang ila pagkaon. Per day na K5 Eastern Visayas. Pero mapagbigay ko no ang mga taga Kalibot dito lang sila masaya. Oh, so karon ipabalik ko no sila dito sa ila ginhalinan kay bawal diri ang mendikansi diri sa Banwasang Kalibo, mga ka-K5. Ama na mga balita di balikan tato balik si Sir AM. Kumustahan tato kung tuod to base kon na-misinterpret lang dito balikan tang Iloilo. Good gentleman from Iloilo, Sir AM, you are now recognized. Good morning. Kaysa claim ni Kapitan nga base kuno ya namalisyahan lang ang iya sini nga pagitatap sa iya sini nga mga pumuluyo sa barangay. Kiti ang pagtatap ya sa sining BHW ay mo kuno siyang kinalain kung paano siya magtatap sa iban nga mga pumuluyo. Kaya ngini nga BHW kung mangayo sa mulig kang magdalagan kay Kapitan, hay si Kapitan 65 anyos naman. No? Si BHW ti mga 30 plus. Di ko mangayo kuno bulig si BHW dito makuno ka diretso sa balay ni Kap. Ti si Kap para makunong asawa kag mga kabataan niya. Yung lain ng dila iya kung si Kap na dakpan sa akto nga pagsulod sa barangay, nagsulod man si BHW tapos hindi na mabuksan ang pertahan sa barangay. Si Wina siguro ya makasiling kagid nga touch by touch, you're my own lover. Yan mo na nga nagapangakig man si Kap kay tido hindi man kuno siyang matuod kagwa ay gidini siyang kamatuoran kag ginamauyan pa sa nga daan sang bana sang sining BHW kay 5 Michael Celorio. O muna gani Sir AM, no? Pati ko na misinterpret lang balahaw. Kiti kon mga bala mo kung mga ang punong barangay, local chief executive na mo kag nakabutang gina nga dapat sa general welfare clause dapat kayuhan sang imo pumuluyang unahon mo. Reaction mo Sir Robert? May lamod pamulitikay ni. Labi na gid nga nagahilapit ang eleksyon sa barangay. Hindi ni matuod, ginmalisihan lang nila ako. Amo na siguro nga mbal. Daling kay man ti matugnaw abi ang panahon sang nagliligad nga adlaw, di nagabaha-baha, subong ang BHW gabaha man ang iyang luha. Kakipay. Muna ko manggot mo si Kap. Kap, ano tong issue to Kap? You know, this is just but plain political harassment. Sir Julets? Abi ko ganing meaning sang BSW kin bag-o na best housewife. Base mo na ba lang pamatsyag ni Kapitan now, hindi na barangay health worker, base ko na best housewife, Sir Mike. Yahoo! Grabe ba? Oo. Yahoo! Sige, sa Antique, Sir Nestor, anong masaligbat mo? Kung lang tawon ta, basta politiko ka, mapinalanggaan ka mong K5 Western Visayas and Daddy Robert. Siya amang pututan kung pinalanggaon. Di bla, mangkuton tatuod si Sir AM, Sir SB, di bla, Sir AM, mapinanggaan basta politiko, no? Everybody's welcome. Ati, kung sa akon niya, ang ato niya pagpabutyag sa palangga, genuine na iya mo. Kung baga matuod-tuod na iya. May iba niya nga mga politiko nga balaan mo gid nga manami lang magbaringisi sa tubang mo. Pero pag talikod mo, nagakuras mo ang mga tsura. May ara man niya nga mga politiko nga ti manami lang sa imo kung nauyunan niya ikaw o kung nataypan gid ikaw abi ni Kap, no? Ti siyempre just like for example kung managtag ka ayuda, ang istoryahan ay tag 3 kilo bugas lang kada balay. Di kung medyo tulo type mo tuya ang imo sini nga talagaan, dugang-dugangan mo sang 2 ka kilo, may mo 5 ka kilo iya. Di ko mag-amo na iya, mamalisyahan kagidya. Amo na ganing hambal ko kaina, nga before sang eleksyon to, may namalisyahan to nga mayor sa 5th district, nga ang iya sini sekretarya, ging bingbang yaman. Oo, may ara na. Ti ang mayor to, ay gito nagdaog.
Kaya mo na nga dukulkulbaan man si Kapitan, niho kay lapit ng eleksyon sa barangay kagiske eleksyon, no? Kakipay Western Visayas. Managin mga konkisaan ng mga namalisyahan lang. Wala na ta oras sa mga ka-K5. Sir Riem, wala na ta oras. Wala ta oras, kay John basi mamalisyahan man kita di. Sige, salamat din sa inyo, ha? K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Good morning kay Beth Idar Lilalia, Derens Batsuyan sa Arturo Lilias sa Maspasan, Kalinog, Iloilo. Nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagad kay Barangay Kagawad Luwing Garcia sa Barangay Rumbang Pototan na may pinakamanamit nga catering services sa may Barangay Rumbang Pototan. Kay Ma'am Joji Katotal, good morning Ma'am Joji. Baway gi klase das banwasang Pototan na because all levels ang cancellation sang kag-suspension sang classes sa buong adlaw. Soriano May, Erica Palek, good morning. Lassie Grace Ditabian, nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad. Happy listening lang sa 60 live viewers naton sa bungaga diri sa Balitang K5 sa umaga. K5 Wanita oras sa tiyempo mga kabyanan, keep safe everyone. Dala sampayong kapote, kalo, kag jacket para proteksyonan ang ato singalawas sa maulanon nga lakat sang panahon. Maginom sang Mighty CD Alkaline Base Vitamin C para sa mapag-on nga immune system, kag Klinika D3 Bio para sa ubot rang kaso ilanat kag sipon. Mag D3 Bio. Magpangapi sa Klinika DTX Coffee Mix, may kapi ka na naka-detox ka pa, magparigos gamit ang Klinika DTX Beauty Soap, kag ang paborito ni classmate Berto Mendoza nga imnon kapin pa kung tupadya si Mami Christy Mendoza ang Extend Food Supplement. Makasilinggid si classmate Berto Mendoza nga, ayaw mo na Mami, gusto ko pa. Extend Food Supplement para sa mga lalaki nga way na nagatoktoro o kangila sini nga manoy. Mag-inom sang Extend Food Supplement. Available na sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy. Alas 5:58 na sa aga mga ka-K5. Sa aton sini nga mga kuturan, madamo gid salamat sa inyo nga pag-upod. Kita naman kita sa masunod nga semana, same time, same station. Diri lang sa kampiyon nga estasyon, ang K5 News FM Iloilo. Ako naman si K5 Ray Espea Umalay nga nagasiling, the voice of the people is the voice of God. Good morning and God bless us all mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa